Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyan natin yung mga top stories of the day. Today is April 15, 2026, Miyerkules nga adlaw. Mga commuters, ginbudlayan sa pagsakay bangod sang transport strike subong nga adlaw. Foreign national, ginpangayuan patag sang LTO kung nga Filipino citizen ang nabutang sa iya lisensya. Truck na ginasakyan sa mga performers ang hinubaan sa panaad, natumba. Bacolod City Police Office handa magatubang sa pamilya sang sospek sa pagpatay sa isa ka pulis nga napatay man sa ospital. Kag sa good vibes, mga maritime police nga nagbudig rescue sa mga kabataan sa isa ka charitable institution malapit sa area sang sunog, ginpasalamatan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka foreign national ang sa karon ginapangayuan sa patag sang LTO kung nga Filipino ang iyang citizenship sa isining driver's license. Idagdagan sang Land Transportation Office Negros Island Region sang show cause order ang isa ka driver's license holder matapos madiskubrihan nga sala ang iyang nationality nga nagagawa sa Land Transportation Management System o kon LTMS. Base sa post sang LTO-NIR, ang natungdan nga persona ang isa ka foreign national pero ang iyang deklarasyon isa siya ka Filipino base sa iyang lisensya. Ang mas ginakaalarma sang LTO kay may kaso ang among persona kag ginisyuhan sang permanent protection order sang korte bangod sang threats of violence, deportation charge bangod sang undesirability kag nalakip na ini siya sa Bureau of Immigration nga watch list. Gitagaan siya sang 5 ka adlaw agud pagpatag kun nga hindi dapat pagbawion sang LTO ang iyang driver's license kag kun nga hindi siya pagpanaugan sang administrative sanctions. Sa number 9, sa ikaduha nga adlaw padayon sa gyapon nga maayo ang sales sa panaad sa Negros Festival. Sa report ni Provincial Administrator Fernando Diaz, masobra sa 2 million ang nabenta sa ikaduha nga adlaw. Masobra sa 439,000 pesos nga mas mataas sa 2025 panaad sales. Sa unang nga duha ka adlaw, 1.9 million pesos ang report nga benta. Sa tunga sang krisis nga ginabatyag sa karon, epekto sa gamo sa Middle East nga nagresulta sa pagtibuok sa presyo sang langis ang kahiwatan nga ginakabig economic driver. Mga micro, small and medium enterprises, mga booth, LGU pavilions, mga concessionaires ang pila sa mga ginapaabot mga benepisyo sa nag-circulate nga kwarta dala sang kahiwatan sa piyak ka bahin. Ginsiling Attorney Diaz nga maayo ang crowd kag maayo man ang peace and order situation. Nagpaayo naman ang lakat sang trapiko sa festival site. Congratulations sa tanan, including our visitors, our stakeholders na nag-cooperate. Musta term yung visit order sa 2 days? Nami gito. We would like to commend sa atong crowd, notwithstanding kadamo-damo sa aton nga mga bisita. We have not experienced though mayara though rowdy or violent nga mga bisita, no? Hapos istoryahon ng mga kabataan especially, no, napamatik gid, no, and naga-comply man sila sa aton nga ginasaway kung kinahanglan, no. Especially ang aton nga San Miguel food court na area. Among malanay na bantayan tagid kung mag-late na, iti sometimes ang ilim nun nagasulod na sa ulo. Sa number 8, Sanitary Landfill Cell number 5 sa Sanitary Landfill sa Bacolod City ginapaabot nga matapos na sa marason nga bulan. Ginalauman sa syudad sa Bacolod nga matapos na sa bulan sa Hunyo ang pag-construct ng cell number 5 sa Sanitary Landfill sa syudad nga nahamtang sa Barangay Felisa. Ginsiling ni Attorney Alin Love Dignadice, pamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, nga yara na sa 48% ang construction sa amunga cell. Ang cell number 4 ang ginagamit sa syudad sa karon. Ang may pila na lang kabulan nga nabilin antes ini mapuno. Rason nga ginapanasig na sang Benro ang pagtapos ng cell number 5.
sa piyak nga bahin kinkilala sang Environmental Management Bureau, Department of Environment and Natural Resources Negros Island Region ang among pasilidad sa syudad bilang isa ka model sanitary landfill sa rehiyon. Inibangod sa best practices nga ginapatuman nga landfill management pareho sang topsoil covering, slope stabilization, leachate treatment, regular monitoring kag gas emission testing. May pila ka mga LGU sa rehiyon nga nagpadulong sa among landfill agud mag-benchmarking. Ginahingyo naman ni na dise sa pamuluyo agud nga mapalaba pagid ang lifespan sang landfill. Di kawa na pagabuy sang bisan ano nga mga basura kung pwede pa lang i-recycle ang mga butang nga pwede pa mapuslan. Mga Japon na still, we are advocating for recycling. Kung may mo na isulod na namon ang zero waste. So may mga sustainability programs, i-divert ta ang dapat na mga waste nga hindi magkadto sa landfill. Amo man na ginapangabay ni EMB sa aton. So we have to strengthen that. Sa number 7, Bacolod City Police Office handa magatubang sa pamilya sa isa ka lalaki nga napatay o kung ang isa ka lalaki nga suspect sa pagpatay sa isa ka pulis nga napatay man sa ospital. Handa nga makigsigulanon ang pamunuan sa Bacolod City Police Office sa himata sa nagtaliwan nga suspect nga nakatiro kag nakapatay sa kay Police Master Sergeant Romulo Galvez. Samtang ginapatigay ng isa ka bypass operation sa Barangay Alihis sa Bacolod sang Abril 9. Gisiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia nga kung luyag sa pamilya nga maklaruhan sa natabo sa ilahimata, bukas ang kapulisan para dire. Ginaklaro man niya nga wala gin-detain sa kapulisan ng suspect kag matapos ini nga madakpan, kundi ini siya ang gindala sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Initalyuas sa mga aligasyon nga nagagwa nga gin-detain pa siya. Alauna sang aga sa nag-abot ang suspect sa ospital, kaupod sa kapulisan para sa medical check-up apang suno kay Rebadomia. Gin pagkamayo nga i-confine inibangod nagawaras ang suspect. Alas 5:27 sang aga, ginbawian sa kabuhi ang suspect, wala sang himata nga yara sa ospital sang napatay siya. Nagahingyo naman ang BCPO sa Department of Social Services and Development sa syudad nga maghatag sang bulig sa pamilya sang suspect agud mapalubong ini. In good faith man ang pagdala sang kapulisan sa suspect sa ospital suno kay Rebadomia. Sa karon, yara sa kamot sang pamilya ang medical results sang suspect kag kung ano ang kabangdanan sa iya kamatayon. Actually, isang time abis na napatay sa sang 5:27 in the morning is wala sila sa family members dito. Ang police pa gani ang nag-coordinate sa nag-bilin sa phone number. I think it's his live-in partner. Nagkatututugin inform siya. Then ganito ko kung nag-coordinate kita sa DSWD kung ano kasi in-digest. Nag-offer dito sa mga pulit pagpalubong sa ila. Kaya bisan din makita we respect sa tao nga napatay. No? Sa number 6, lalaki nga nagpang-tripping buno sa duha ka mga menor de edad kung sa diin isa ang patay, ginpasakaan na sang kaso. Kapauli ng duha ka mga menor de edad nga lalaki sa silang ginsundan sang suspek kag ginpangbuno sa Purok 4 Barangay Gilhungan, Banwas ang Kawayan Domingo nga adlaw. Napatay ang isa ka menor de edad nga nagaedad sang 14 anyos matapos nakaangkon sang buno sa iyang pugo, samtang nagapaayo karon sa ospital ang 15 anyos nga may buno sa likod. Matapos ang insidente, nagpauli sa ilang balay ang suspect nga si alias Jomar, 21 anyos. Ang suspect nadakpan sa hot pursuit operation kag positibo nga ginkilala sa mga saksi kag sang buhi nga biktima. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, ang hepe sa Kawayan Municipal Police Station, nagapakatubang sang kaso nga murder kag frustrated murder ang suspect. Gikan sa liga ang mga biktima kag ates magpauli, sila naghampang makadali sang basketball. So number 5, truck nga ginasakyan sang performers sang Banwas ang Ginubaan para sa Panaad Festival natumba. Napulo ka mga persona, lakip na ang driver kag pito ka mga Panaad dancers sang Ginubaan ang sakay sa canter truck sang ini ang natumba sa Barangay Talaban sa Himamaylan City pasado na 5 kainas ang kaagahon.
Ang mga dancers ang mga nag-perform kagabi sa Best of Festival Dances kaginhiwat sa Panad Stadium sa Bacolod City. Gisilig ni Hinubaan Mayor Daf Reliquias, luwas na sa katalagman ang mga sakay nga nakaangkon sang minor injuries. Sila ang gindala sa Valeriano Garuslao Hospital sa Himamaylan City kag tanan mga outpatient. Sunod sa driver, naalang-alang siya sa pag-overtake bangud pila nagpreno ang salakyan sa iyang atubang. Nagliso ang canter sa piyak nga lane, nangalihid sa railings kag dito na nag-overshoot kag natumba sa natuo nga side. Ginabulubanta, mga alas 4 sang kaagaw naghalin sa Bacolod ang mga dancers sa kaisang canter kag ginapanagiyahan sang Barangay Puok kag nagaserbi nga multi-purpose truck para sa mga pasahero. Na-overshoot ang salakyan, so nagtapilit din siya. Asod ko sa mga dancers, salamat dito kay sila tanan. Mga minor injuries lang din, no? Kung may mga arat kung talipungan, pinapamonitor ko pa rin na katungkuhan si Scan para mabalaan. Pero awake sila, so okay na sila tanan. Sa number 4, probinsya sa Negros Occidental nag-report sang 3 ka mga dengue-related deaths. Pero kadamuon sang kaso subong nga tuig ang nagdugo kung ikumpara sa nagligad nga tuig. As of April 4, 2026, humalin sang bulan sang Enero, may 500 kagin report nga dengue cases. Ang syudad sang bagong may pinakamadamo nga reported dengue cases, may 50. May isa ka dengue death ang syudad. Ang La Carlota City naman may 49 ka mga dengue cases, ang San Carlos 48 cases, ang Cadiz City 36 cases, kagang Sagay 33. Sa kasubong man nga tion sa 2025 may 1,085 ka mga dengue cases ang na-record. 68.45% nga mas madubo ang dengue cases subong nga tuig. Paray ng panawagan sa PHO sa matinlo nga palibot para malikawan ang balatian nga dala sang mga lamok. Sa number 3, masobra sa 100 million pesos ang gincommit ni Senator J.V. Ejercito para sa pagpatukod sa headquarters ng PNP sa Negros Island Region. Ang karon nga talatapan sang PRO-NIR ang yara sa Camp Alfredo Montelibano Sr. sa Bacolod City kung saan napahamtang man ang Negros Occidental Police Provincial Office. Sini lamang nagbisita ang senador sa NIR PRO kung saan siya ang nagsapol sa kay Brigadier General Arnold Thomas Ibay sang Martes. Ang pulis sunod sa kay Ejercito ang magapatod sang site para sa PRO-NIR. Ang Bago City ay nagtanyag sang 5-hectare property. Pero ang PRO-NIR headquarters pwede nga matukod bisan diin sa sur nga bahing sa probinsya kaang isang kabangkalan para man malapit sa Negros Oriental sunod sa senador. We're looking at siguro going south para it will be in the middle or meron pwede rin Kabangkalan or whichever area is suitable para it will be closer also to Negros Oriental. But we'll see. It's the PNP's decision. So my only role is to help in the funding of the building of the infrastructure of the new Negros Island Region headquarters. So I committed that I will support the 100 billion plus that is needed. Sa number 2, Bureau of Fire Protection nagapanawagan sa publiko nga likawan ang pagpanutod sang basura kag ang pagpilak sa mga upos sang sigarilyo bisan diin lang. Ini matapos ang sunod-sunod nga mga kaso sa grass fire sa Bacolod City. Halin sang Abril 1, tubtob 14, mayara na sang 62 ka mga grass fire nga insidente nga nagluntad sa syudad sa Bacolod base sa pinakauli nga datos gikan sa Bacolod City Fire Station. Gani nagapanugyan sa mga residente ang Bureau of Fire Protection nga likawan na pagpanutod sang sagbot ilabi na sa subong nga tuman kainit sang panahon nga kalabanan sa mga dahon kag basura ang nagakaging kag badasig masunog. Isa man ka pamaagi agud malikawan ang grass fire kag garbage fire amo ang insakto nga pagdispose sa mga upos sang sigarilyo. Kung mahimo, ipalayo ang mga posporo kon lighter sa mga kabataan agud hindi ini mahampangan kag makatugas ang sunog.
Subong nga hapon isa naman ka grass fire ang nagluntad sa barangay Alihis sa Bacolod City. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga pasahero nagaginutok sa mga depasahe nga salakyan, mga commuters na stranded tugasang transport strike subong nga adlaw. Ma-report sa Richard Caballero. Las 7 kainas ang aga, halos wala na sang traditional nga jeep nga nagabiyahe sa highway sang Sumag sa Bacolod. Subong adlaw nag-untat biyahe ang ginabuluban ta 1,000 nga mga traditional jeepneys. Gani may mga pasahero nga naghinulat sa dalan. Pagpondo sang isa ka modernized jeepney, nagapinalumba na saka ang mga pasahero agud hindi lang malate sa trabaho. Magsakay ka sa modern jeep, amuman sini kagutok ang mga pasahero sa sulod. Tanan nagaantos para lang hindi malate. Na-stranded naman sa dalanon ang 35 anyos nga si Dan Garilao, empleyado sang isa ka law office. Bangod wala na sang may masakyan, napilitan siya nga magsakay sa Ceres bus pakadto sa Magsaysay flyover. Alas 8. Te alas 6:50 to na ko to kagina sa aning te. Dugay sa kay damo wag ito masuna sa akon. Mga pila ka oras dito lang sa. Mga dira sobra gid gani guro. Tapos nag-decide na lang ano sa tiyan. Si rest na lang gid wala na mahimo mong. Alas 8 ang sulod niya sa opisina. Pero alas 8:10 kainas ang aga, ara pa lang siya sa Magsaysay, nagahulat sang pwede pag-ed masakyan. Tani wala lang sila tani nag-pull gid nga strike kay kalukoy man ang mga commuters. Pareho sa amon niya daw bra nga dapat aga pa makaabot sa brante wala kami kadungka sa saktong oras eh. Late na lang gid. Kung late ka sir, i-advance daw. Wala man iban pro ano lang gid daw ka aso lang gid sa parehas namon nga mga commuters. May libre sakay nga gintanyag ang syudad sang Bacolod. May anom ini ka ruta nga naglibot alas 7 kainas ang aga, agud makasakay ang mga stranded nga mga pasahero. Sa Magsaysay flyover nagtipon ang grupo sang Kinetco Piston, kaupod ang pila ka mga tumuluos sang Parish of St. Joseph Husband of Mary. Nagapangayo sang pag-intindi ang transport leader sa mga commuter bangod sa ila pag-untat biyahe. Ang mahambal ko lang sa mga commuters, subong nga daw, temporaryo lang ini. Kag ini nga kausa para gid sa inyo. Para gid ini sanan sa ila. So kung hindi kita subong nagiho, mas sobra pa ang hasol kag kriminalidad nga tumango naton sa palaabuton tungod sa gutom. Base ang mga commuters naton mangin biktima na sa hold-upanay kag kawatay kung hindi naton ini masabat ang panghangkat sa pagsaka sang panguna nga balaklon kag magatuga sa krisis sa aton. Dugang naman ni Father Arman Union, convener sang One Negros Economical Coalition, nagasakripisyo man ang mga driver. Apang kun wala sang sakripisyo, wala man sang may maagom nga benepisyo. Wala ni sing sakripisyo mo. Wala sing benepisyo, wala sing sakripisyo. Ang sakripisyo nga nahimo sang aton nga mga drivers sini kag operators, bilog na nilang kinitaan sining adlaw. Ibang ganit nato nagatrabaho pa, anabulayan pala nila ang pag-commute nila. Pero kabalo ka mo, maintindihan gininyo dapat ninitanan ginahimo sang aton nga mga pumuluyo upod sa aton simbahan sa ngunek, ginahimo ni namon para sa kayuan sa tanan. Ang grupo sang Bakod Manibela nagrally protesta man sa Bata flyover. Panawagan sang duha ka dalagko nga transport group, dulaon ang excise tax kag value added tax sa diesel kag gasolina. Excise tax kagin kakasubong para sa kerosene lang na iakag sa LPG. Klarohon ta ang ginakakonsumo naton is gasolina kag diesel. So ang para sa amon wala kami nagatughong sang kerosene kag LPG. Nga nakaya mo kakason excise tax sa LPG kag sa kerosene, nga hindi mo makaya kakason ang excise tax sa diesel kag sa gasolina. Nanugunan si BBM no sa mangin income sang isa ka tuig no. Kay estimated nila 320 to 400 billion kuno. Madula ini ang excise tax. May mga taxi drivers kag operators nga nagupod man sa untat biyahe. Nagsugod ang untat biyahe alas 6 kainas ang aga, ang iban alas 10 pa lang nagbalik na sa pagbiyahe, pero ang iban tubtob maghapon. Buwas balik naman sila sa pagbiyahe sa mga karsada.
Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kaag sa good vibes, mga maritime police nga nagbulig sa pag-rescue sa mga kabataan sa isa ka charitable institution sa nagbuog ang aso bangod sa grass fire ang gindayaw sa mga netizens. Sa video sa Maritime Police Negros Occidental, makita nga may isa ka pulis nga naka-uniform nga nagatindog sa mismo ibabaw sa pader kun kag ginaduhulan sa mga babae sa mga kabataan. Ang mga bata isa-isa niya man nga ginapangdawat kag ginaduhol sa isa pagid ka pulis nga naka-uniforman. Natabo ini sang kahapon sang hapon sa may barangay Banago. Ang kabataan nga ginatatap sa Missionaries of Charity Hope of Joy sa barangay Banago sa Bacolod City. Ang iba naman ang iya mismo ginakungkong papanaog. Sa video makita ang isa pagid ka pulis nga naga panabon sang sibin, samtang ginaduhol naman ang isa kalapsag nga sakay pa sa stroller. Pero hindi lamang mga kabataan ang ilang ginabuligan, pati kababaihan ang ginatabangan Manila para makahalin sa lugar samtang nagapuog ang aso. Natabo initanan, samtang nagapuog ang aso sa palibot, tugas ang grass fire malapit lang sa ila. Wala labot sa mga pulis, may mga kalalakihan man nga nagabulig pagid sa ila. Sa tuanay, may grass fire man nga naglunta diri nga nakaapekto man sa nagatinir sa mga Missionaries of Charity Hope of Joy nga ginadumala sa mga madre. Gindayaw sa mga netizens ang ginhimo sa mga pulis, pati mga bumbero ang nagdayaw man sa ila nga dako nga bulig samtang masako ang mga bumbero sa pagpalong sa kalayo. Thank you good mga sir, no? Shoutout anay sa ating mga live viewers subong hapon si Search Village Community. Hello everyone, breaking news to the village. The villagers are complaining about the humid weather early this morning. Buti si sir nakabase man. Si Rizzler67, thank you Digicast Negros for bringing daily news to the Negros Island every day. Si Negros Island Stereotype, hello Digicast Negros, can we please have a shout out for Mr. Botsoy and Mrs. Adelita. Shout out kay Mr. Botsoy kag Mrs. Adelita, no? Si Jocelyn Luquero mayong hapon Digicast team watching from Hong Kong. Si Jessery Garucha Hivero mayong hapon Digicast Sir Roming Subaldo, happy Wednesday. Please shout out sa nagupod walking pero pag abot sa workout machine naghigda tapos natulugan. Salamat kay God. Sino na? Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Bacolod City. Si Romel Mahilong Galyo may hapon sa Roming watching with Tony Hernan. Triple Heart naman siling ni John Randolph Rubin. Gamuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.